magintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agod matapna ang paglaton sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa kaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa sakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila magaayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid sa kagkaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman, o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen sang Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan. Maglingkod ang tanan, magpungko. Maayong hapon sa inyo tanan. Subong aton ginasaulog ang kapiyastahan sang pagbunyag sang aton Ginoong Hesukristo. Sa hitabo sang pagbunyag sang aton Ginoo, may isa katingog nga nabatian gikan sa langit nga nagasiling, "Ikaw ang akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa imo." Ini tingog sang langitnon nga amay sa pagpahayag nga si Jesus, anak sang Dios. Ang pagbunyag sang aton Ginoo amo ang pag-umpisa sang iya ministeryo sa pagpalapnag sang ginharian sang Dios. Kita bilang mga binunyagan nahimo nga mga anak sang Dios. Katulad sang aton Ginoong Hesukristo, nagakadapat nga kita magmangin masinulondon sa kabubuton sang Dios nga Amay. Kita ginatawag sa pag-ilog sa mga pagsulundan ni Ginoong Hesukristo, paagi sa mapainubuson nga paghalad sang aton kaugalingon sa pagsunod sa Dios nun nga kaalam kag plano para sa aton kaayuhan kag kaluwasan. Kabay padayon naton nga isuksok ang panapton sang pagkamatarong kag magkabuhi sa pagkaputli, agod kita mangin matuod nga saksi sang aton pagtuo kay Ginoong Hesus sa aton mga isig katawo. Sa aton pagsaulog sining santos nga misa, ilakip naton sa aton mga pangamuyo ang masunod nga mga tinutuyo. Para sa pagpasalamat kag mga personal intentions, nanday Mr. and Mrs. Rogelio Florete Sr. and family, Alberto Yanga and Holiero family, Alma Blanca and children, Ashley Blanca, Ami Dichupa, Cypress Aldwin and Carla Absede, Marie Joy, Michael and Mark Rosal, Myra Rosal, Marilyn Rogner, Richard John Pestaño, Jose Carol, Irol, Jude, Atasha Caroline,
and Alphonse John Layawon. Irene Paul Puentesor Ray Jr., Melchor, and Feli Fortu. Victor Golden Hope and Marilu Navarra. Rosemary Piamonte. Angel Rosalinda, Kevin, Mary Ann, Kathy, Giovanni Paulo, Cheska Piamonte. Tiffany Marie, Nelson, Ben Joseph, Norma, and Liberato Helican. Kay and Vena Huperatum. May Haruda, Jolly Ladies. Jesse Landrico Jr. Arneda and Salvacion Hardenil. Eting Lira, Ellen Salazar, Siscar family, Jelly Yap and children, adorers of the Holy Trinity, Ninfa Bailen and family, Cherry Heluz and Maria Rina Penicilia, FAC Group of Companies, Frank and Burgers, Louie and Ida, Piyu and Nora, Herbert Arevalo, Frank and Vance Chua, Gemma Pardinias and family, Samson and Pidienko families, Emma Victoria and children, Purita Gakgakaw, Sigfred Ivan Huerto, and Chanesca Huerto, Charlie Alvarez and family, Errol Francis de Asis, Vivian Salvame Defensor, Donilyn Hermedes, Ramilino Aspiras and Flora family, Karen Tadifa Hinon, Pete Andre and Teresita Hinon, Ronaldo Fantinalan, and for the healing and good health of Jose and Josephine Holiero, Ana Dam, Engineer Joey and Julie Uy, James and Daisy Nang, Roy and Mila Yu, Anthony and Cherry Onglatko, Juanita Onglatko, Mila Tanyo, and Eva Dignadice. Ilikip man naton sa sining santos nga misa ang masunod nga mga intensyon. Nga kitatanan, proteksyonan sang maluluyon nga Dios batok sa halit sang COVID-19 virus kag sa iban pa nga mga balatian, ilabi na gid ang aton mga elderly, vulnerable kag mga frontliners nga gintawag sa pag-alagad sa siningtion sang pandemya. Nga magpadayon kita nga magtuo kag indi madulaan sang paglaom kag pabaskugon sang Dios ang aton lawas, huna-huna balatyagon kag kalag, agud nga aton masarangan ang mga kabudlayan nga aton ginatubang, ilabi na gid sa siningtion sang krisis. Nga ang mga naapektuhan kag nabiktima sang bagyong Odette, labi na ang nadulaan sang puluyan, kaumahan, kasapatan, kag mga mahal sa kabuhi. Kabay ila mabatsyagan ang Dios non nga pagtatap, kabalaka kag paghigugma, paagi sa mga tawo nga nagabulig sa ila. Upod sa aton celebrante nga si Right Reverend Monsignor Higinio Velarde Jr., palihog magtindog ang tanan kag magbuylog sa aton pangbukas nga ambahanon. Ang Diyos nagapangagda sa katilugan na may handom sa tagipuson, sa ulugon na sinilway ang aton nagkabuhi, paagi sa pag-amba kag paghilimusa. Ang Diyos nagapangagda sa katilugan na may kapungahandom sa tagipuson. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay,
kaghang pagiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagselebrar siningbalaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nag-ampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Dios sa kahitaasan, kag sa duta pagidait sa mga tawo nga iya nahamutan. O Ginoong Dios, hari nga langitnon, Dios nga amay nga makagagahom sang tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo. Nagapasalamat kami sa imo, bangod sang dako mo nga himaya. O Ginoong Jesucristo, bugto nga anak, Ginoong Dios, Kordero sang Dios, anak sang amay. Ikaw nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, batuna ang amon pag-ampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sang amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, o Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Dios nga amay. Amen. Mga muyo kita, ug gamhanan kag walay katapusan nga Dios, sang pagbunyag kay Kristo sa suba sang Jordan, imo ginpakunsad sa iya ang Espiritu Santo sa pagpakilala sa amon nga siya amo ang imo pinalangga nga anak. Padayuna sa amon nga natawo liwat paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo ang pagtuman sang imo kabubuton subong mga anak mo nga inayupan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuikan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, yari ang akon alagad, nga akon ginpalig-on, ang akon pinili, nga sa iya nalipay gid ako. Ginpun-an ko siya sang akon gahom, kag magadala siya sang katarungan sa tanan nga kapungsuran. Hindi siya magsinggit o kung magbayaw sang iya tingog, o kung maghambal sang tudo sa mga dalan. Mangin maluluo siya sa mga maluya, kag mabinuligon sa mga makaluluoy. Magahatag siya sing walay katapusan nga katarungan sa tanan. Hindi siya madulaan sing paglaom o kung kaisog, kag magapaluntad sing katarungan sa duta. Ang malayo nga mga duta magapaabot sang iya mga pagtudlo. Ako, ang Ginoo, nagtawag sa imo, kag naghatag sa imo sing gahom. Agod nga ang katarungan magluntad sa duta. Paagi sa imo, nagahimo ako sing kasugtanan sa tanan nga mga tawo. Paagi sa imo, magahatag ako sing kapawa sa mga kapungsuran. Pamuklaton mo ang mga mata sa mga bulag, kag hilwayon mo ang mga yara sa madulom
nga mga presuhan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Dayawan ninyo ang Ginoo, langit nun nga mga tinuga nga may kabuhi. Dayawan ninyo ang iya himaya kag gahom. Dayawan ninyo ang may mayaon nga ngalan sang Ginoo. Kung magpahayag ang balaan, magsimba kamo. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa mga kadagatan. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa iya bug-os nga kusog kag pagkahalangdon. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang may mayaon nga Dios nagadagoog kag ang iya tingog mabatian sa mga kalalawran. Samtang sa iya templo ang tanan nagasinggit, himaya sa Dios. Ang Ginoo nagagahom sa madalom nga tubig, nagagahom siya subong hari sa walay katapusan. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sadto nga mga inadlaw, nagsugod si Pedro sa paghambal. Karon, natalupangdan ko nga alalangay ang pagkabig sang Dios sa tanan nga mga tawo. Kay ang nagakahadlok sa iya, kag nagahimo sang matarong, bisan ano ang iya rasa, nahamutan siya sang Dios. Inyo nahibaluan ang mensahe nga ginpadala sa mga tawo sa Israel, nga nagabantala sang maayong balita sang paghidait, paagi kay Hesukristo nga Ginoo sang tanan nga mga tawo. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bug-os nga Israel, nga nagsugod sa Galilea, sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibaluman kamo, nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya, sang Espiritu Santo kagahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog, nga nagahimo sang maayo nga mga buhat, kag nagaayo sang tanan nga ginagamhan sang yawa, kay ang Dios kaupod niya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magkanta kita tanan sa hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magkanta kita tanan sa hallelujah. Nag-abri ang langit, kag nabatian ang tingog sang amay. Ini amo ang akon hinigugma nga anak. Pamatiin ninyo siya. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magkanta kita tanan sa hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magkanta kita tanan sa hallelujah. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo.
Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon, nagdugang na gid ang pagpaabot sang mga tao. Kag nagsugod sila sa pagpalibog, nahanungod sa kay Juan, tungod kay basi amo na siya ang Kristo. Gani si Juan nagsiling sa ila, ginabautisuhan ko kamo sa tubig, pero may isa nga mag-aabot nga gamhanan pa sa akon. Hindi gani ako takos sa paghubad sang higot sang iya sandalyas. Pagabautisuhan niya kamo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Karon, sang mabautisuhan na ang tanan nga mga tao, si Jesus ginbautisuhan man. Sang nagapangamuyo siya, nag-abri ang langit, kag ang Espiritu Santo sa dagway sang salampati nagkunsad sa iya. Dayon may isa katingog nga nabatian gikan sa langit nga nagasiling, ikaw ang akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa imo. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo, maglingkod ang tanan. Karon nga adlaw ginaselebrar naton ang piyesta sang pagbunyag kay Ginoong Hesus. Ang aton ebanghelyo nagasugid sa aton sang pagsugod sang publiko nga ministeryo ni Jesus. Si Juan nagasiling nga may isa nga magaabot nga gamhanan pa sa iya, nga magabunyag sa Espiritu Santo. Nag-abot si Jesus, kaginbunyagan siya ni Juan. Sang magtaka si Jesus sa tubig, iya nakita ang panganod nga nagbukas, kag ang Espiritu Santo nagpunsad sa iya. Kag dayon nabatian ang tingog nga nagasiling, ikaw ang akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa imo. Mga utod, ang pagbunyag kay Jesus nagapatimaan sang adlaw nga ang Dios nagpakilala sa iya. Kag naghatag sa iya sang gahom para sa iya misyon. Ini nga piyesta sang pagbunyag kay Ginoong Hesus nagahatag man sa aton sing kahigayunan, agud mapamalandungan naton ang aton kaugalingon nga bunyag bilang panawagan sa pagpakigambit sing aktibo sa misyon sang simbahan. Ang aton bunyag nagapasakop sa aton sa komunidad sang mga tumuluo upod ang mga responsibilidad nga ginahatag sa aton ni Kristo paagi sini nga sakramento. Gani kita man ginatawag sa pagdala sang katarungan kag hustisya sa tanan nga mga pungsod. Kalabanan sa aton o galing nagapensar nga ang simbahan lang ang may misyon, pero hindi personal nga aton misyon. Ginakabig naton ang bunyag nga isa ka sa in English christening. Ambot ko na ano meaning sang christening sa Pantiag ko daw nagahimo sa isa ka ginabunyagan nga Kristiyano. Ngani nga sa mga pagbunyag subong makita naton sa mga tarpaulin, sa selebrasyon, sa party, welcome to the Christian world. Mulang na, welcome to the Christian world. Kay ti christening. Pero hindi isa ka pagpadala sa aton sa isa ka ministeryo. Amo man gani sa komunyon, ginatawag naton komunyon, mabatyagan naton kung tani ang pagpakighiusa, ang komunyon upod kay Jesus. Sa diin, ginahatagan man kita sang ulubrahon nga pareho sa iya, kay ti, we are united with Him.
Para sa kadamuan, ang relihiyon isa ka pribado, private nga bagay. Ginatan-aw naton ang aton kaugalingon nga mga katapo sang isa ka simbahan, pero hindi mga alagad o kun manughikot para sa isa ka kausa. Karon nga mga panyempo, masami naton ginagamit ini nga tinaga nga pulong nga dinalan for a cause. Dinner for a cause, marathon for a cause, caravan for a cause. Tanan-tanan for a cause na namian kita magamit kay ti makita naton dira nga we are involved in some kind of worthwhile project. Ang bunyag nakakomisyon man sa aton sa paghimo sang mga buluhaton ni Kristo suno sa aton ikasarang. Gani nga ara sa aton ang kinamatarong sa pagtudlo, pagsaway, pag-ayo, pagpatawad, paglugpay, pagpakaon sa ginagutom, ang tanan nga ginhambal sa nauna nga blasahon ni Propeta Isaías na hanungod sang alagad sang Dios. Kag ini ginagamit kuntani sa tanan nga tion nga may nagakinahanglan sini. Kag ara kita sa sitwasyon nga makahimo nga may sarang kita nga mahimo. Kag experience teaches us nga wala sing adlaw nga nagalipas nga hindi kita makasugata sang mga tao nga nakakinahanglan sing bulig. Tanan nga sahi sang bulig, laygay, pamati, patawad, tanan. Kung isang masulod lang sa aton pensar, bulig para sa mga nalisdan, bulig para sa mga biktima sang bagyo. Mo lang na. Mga utod, mga kahigayunan ini, sang grasya para sa tagsa-tagsa sa aton, agud magtuman sang isa ka ministeryo. Ang ministeryo nga ginhatag sa aton sang pagbunyag sa aton. Natuod, ginbunyagan kita sang lapsag pa kita. Way gani kita kalibutan kung anong nagakatabo sadto. Gani nga kalabanan sa aton nagatanaw sina nga isa ka past event. Nagligad na. Siguro kalabanan sa aton gani way makadumdum unsan o kita ginbunyagan. Wala kita nagdumdum nga ining bunyag isa man ka presente nga realidad. Isa ka padayon nga pagpakigambit sa Dios nun nga kabuhi sang nabanhaw nga Kristo. Isa ini ka matag-adlaw nga pangagda nga magpalapit kita sa Dios kag magbulig sa iya hilikoton sa pagluwas sang kalibutan. Ginatawag kita nga mangin alagad sang Dios. Kun sa diin kita nagapangabuhi, agud nga matigayon naton nga at least the world will become better because of us and of our baptism. Sa aton matag-adlaw nga pangabuhi, ayhan matuod wala kita sing ikasarang sa paghimo sing dalagko gid nga mga butang. Pero wala man kita ginapaabot nga dalagko gid nga mga butang ang aton himuon. Great things. Ang ginapaabot lang sa aton nga himuon naton, good things. Sa ikaduha nga balasahon sa binuhatan sa mga apostoles ginasiling nga pagkatapos nga nabunyagan si Jesus, nagpanglibot siya sa bug-os nga Galilea nga nagapanghimo sing maayo. Gani nga isa ini kamatahom nga paagi para sa aton sa pagpahayag sang aton pagtuo. Paagi sa maayo nga buhat, ang tagsa sa aton kaugalingon nga paagi in our own small way, nagakumpleto sang misyon nga ginuumpisahan ni Kristo sang siya ginbunyagan. Gani nga adlaw ini nga magpamangkot kita sa aton kaugalingon
Kung bala we are in the right direction. Kung bala nangin matutom kita sa direksyon nga gintudlo sa aton kabuhi sang pagbunyag sa aton. Kapin pa kay ang ikaduha nga Konsilyo Vaticano sa iya dokumento nagasiling nga ang tanan nga binunyagan ginatawag sa paghimo sang ministeryo, we become part of the people. Kag ginhatag sa aton ang three priestly roles nga iya ni Kristo. 3 roles: priest, prophet, and king. Kag diin ini nagagamot, bunyag. Anong nagasagod sini? Kumpirma. Ang problema, amo nga sobrang aton pagtan-aw sa bunyag bilang nahanungod lamang sa aton personal nga kaluwasan. Nga kinahanglan lamang para sa kaluwasan sang aton kalag. Gina-emphasize naton labi na sa katekesis ginasiling ang bunyag nagakuha sang sala nga panublion. Amo lang na. Pero dapat nga tanawon man ini nga sakramento nga nagapasakop sa aton sa pamilya kag misyon sang simbahan. Kag nagapanghangkat ini sa pagpakig-ambit sa misyon sang simbahan sa pagpadayon sang puluhaton para sa ginharian ni Kristo. Mga utod, tion na ini agud magbugtaw ang nagakatulog nga higante nga amo ang mga laiko. Ang krisis sa bukasyon sa sini nga panahon amo ang pagkalimot naton sa pagsagod sang bukasyon sang tanan nga mga binunyagan para sa ila misyon. Gani nga manami gid nga dapat naton liwat dumdumon ining 3 kakamatuoran na hanungod sa bunyag. Number 1, ang bunyag isa ka pagpasakop sa banwa sang Dios. It is an initiation. It is an enrollment. Ikaduha, ang bunyag isa ka panawagan sa pagka-disipulo. A call to discipleship. Kag ang ikatlo, ang bunyag isa ka pagpadala sa misyon. It is a commissioning. So, ang bunyag is an initiation rite. It means that through this ritual of baptism, you are now officially part of a people. You have a new identity. You have joined a group. You have hitched into a common journey with others. Kumbaga, you are a card-carrying member. Secondly, a call to discipleship. And this is a serious call. Before, it took many years for people to be baptized. They have to be prepared. They had what we call neocatechumenate, which lasted at least 3 years. And all during this time, the candidate for baptism had to prove his or her sincerity to live as Jesus lived, by prayer, good works of charity. And they have to produce witnesses to testify to that. Karon, well, ang aton lang iya pre-baptismal classes kuno. At least sa subong, amo na lang na ang programa sa parokya in order to prepare those who are to be baptized. Kagti matuod man ano gidabi pagpreparar naton kaya ginabunyagan naton iya mga kabataan. Ngaway gani sing hinalungong. Gani nga gina-prepare naton ang parents, ang mga sponsors. Pero at least, we are alerted that it's not only a negative erasing of original sin,
but rather a positive call to discipleship. And then, baptism is not just a christening. It is a commissioning. The baptized is being commissioned to a task that he can do according to his capabilities. And this task is not a permission to do it. It is a right, a baptismal right to ministry. Kinamatarong iniya sang binunyagan. So, we have been baptized for a cause. We have been commissioned to do the work of Jesus. All of us, not just priests, not just religious, all. We have been commissioned into ministry by our baptism. We have been made representatives of Jesus. We were chosen. We were pronounced, as today's gospel reminds us, beloved son, beloved daughter, in whom I am well pleased. You see, what baptism means for you and for me is precisely what it meant for Jesus. He was beginning his public life, his mission. His baptism is his inauguration, his rite of entrance into that mission. In the waters of Jordan, he has been initiated, called, commissioned. In the waters of baptism, we too have been initiated, called, commissioned. We have been initiated into a worldwide people, called to discipleship and commissioned to ministry. Mga utod, amoy na ang bunyag, ang aton bunyag. Gani nga sa inyo pagtusmaw, sang inyo tudlo, sa agwa bendita, sa inyo pagsulod sa simbahan, dunduman ninyo ang inyo dignidad bilang binunyagan. Kagang panawag sa inyo sang Diyos. Pamatiin ninyo ang tingog nga nagasiling, ikaw ang akon hinigug mga anak, nalipay gid ako sa imo. Lakat ka, kag mangin akon disipulo. Panglandungan nato nina. Magtindog ang tanan. Karon ibantala naton ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang luta. Nagatuo ako kay Hesukristo, anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, nga nagalingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa sa liwat sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang manluluwas nagpabunyag sa Jordan, agud pagi sa iya pagpaubos kag pagantos, matinluan niya kita sa tubig sang pagbunyag. Puno sang pagsalig, mga muyo kita, Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa, nga ang tanan nga binunyagan mapatay sa kinabuhi sa sala. Agud mabanhaw sila bilang bago nga mga tinuga, nga pinalangga sang Diyos. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa, nga ang mga pangulo sang Santa Iglesia, kag sang gobyerno,
magmangin mapa inubuson, katulad kay Ginoong Jesus, nga nagpabunyag kay Juan bisan wala siya sinsala. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imo kapawa. Kabay pa nga hatagan sa mga ginikanan, maninoy kag maninay, sing maayo nga buwas damlag ang mga bata nga ginbunyagan, paagi sa pagtatap sa ila, paghatag sa edukasyon, kag pagtudlo sa ila sang maayo nga pagkabuhi bilang mga Katoliko. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imo kapawa. Kabay pa nga sa mag-abot nga national elections, magpili ang mga pumuluyo sa mga kandidato nga may ikasarang kag maayong kabubuton nga mag-alagad para sa ikaayo sang katilingban kag hindi para sa ila interes ukon sa interes sang ila pamilya ukon mga himata. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imo kapawa. Kabay nga ipaiway ang aton pungsod sa mga kalautan nga dala sa pandemya, linog, baha, sunog, climate change, kag iban pa nga mga kalamidad. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imo kapawa. O Dios nga amon amay, himua nga mangin masinulundon kami nga imo mga anak, kag magkabuhi sa pagtuo, sa pagsalig, kag sa paghigugma sa imo. Ginapangayo namon ini paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batunon ta sang Ginoo ang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang mga dulot nga amon ginahalad sa pagsaulog sang pagpahayag sang imo pinalangga nga anak, kag bayluhi ini sang sakripisyo ni Kristo nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo, santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kaysang pagbunyag kay Kristo sa Jordan, imo ginpakilala sa amon sa wala pangadaan ang misteryo sang bag-o nga pagbunyag, paagi sa makatilingala nga mga tanda. Imo ginpabati ang imo tingog gikan sa langit, agud ang mga tao magtuo nga ang imo pulong nagpuyo na upod sa amon. Paagi sa Espiritu Santo nga nagpakita sa dagway sang isa ka salampati, imo ginhibo ang imo alagad nga si Jesus. Agud ang mga tao magkilala nga siya amo ang Mesiyas nga ginpadala sa pagbantala sang kaluwasan sa mga imol.
Gani upod sa mga angheles nga nagaamba sa imo sa langit, ginabansag namon ikaw diri sa duta sing walay untat nga nagasiling. Santo, Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga yagin baton sing kinabubuton, yagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kagya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kagya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo pagbalik. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takus, sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, matuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Ayabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo.
paagi sa iya, upod sa iya, kagdira sa iya. Ginahatag sa imo, O Dios, amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa ngaton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa iya gintudlo sa aton. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadawog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sang pagidait. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios na nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios na nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari ang kordero sang Diyos, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ko tapos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang isa ka pulong, kag mag-aayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagipuson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balan nga Eucharistia. Ako
tigayon, magkaring ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Good Christian, hear for sinners, hear the silent word is pleading. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Mga muyo kita. Palihog magtindog ang tanan. O Ginoo, kaluoy kami nga imo ginsagod sang imo balaan nga kalanon. Agud nga magpamati kami sing matinuohon sang mga pulong sang imo pinalangga nga anak, kag mahimo kami nga mga anak mo sa pulong kag sa buhat. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan samtang pinapasa naton ang aton second collection para sa aton parish newsletter, ang Candlelight. Palihog magtindog ang tanan para sa pangamuyo para sa sinodo. Tanan, O Espiritu Santo,
kami nagatindog sa imo atubang, nga subong nagatipon sa imo ngalan. Ikaw lamang ang amon manugtoy-toy, magpuyo ka sa amon dughan. Tudloi kami sa dalan nga amon pag-aagyan, kag kung paano kami magpadayon sa amon pagpanglakaton. Kami mahuyang kag makasasala, hindi pagtuguti nga kami matibong sang kalainan, dili pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghibalo, magdala sa amon sa sala nga dalan. Ukon ang amon pagkamay pinilian, manginsablag sa amon mga tikang. Tuguti nga sa imo amon makita ang paghiliusa, agod kami magululupod nga magpanglakaton, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan, kag hindi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag kaayuhan. Ginapangayo namon ini sa tanan sa imo, ikaw nga padayon nga nagpangangkikot sa tanan nga duog kag tion, sa paghiusa sang Dios nga Amay kaganak, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maglakat kita sa pagidait, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat gid sa Diyos na Amay. Salamat gid sa Diyos na Anak. Salamat gid sa Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Salamat gid sa Diyos na Amay. Salamat gid sa Diyos na Anak. Salamat gid sa Espiritu.